Ito. Pa siya kapatay. Magkakabuhi at wala sa sino ang abuhi ang may pagkuho. Nakatawa nato na damo kasalamat, Lord, sa pag-uwi na inatag ko kay Sir Mel. Hindi kami subong, tulog sa pamilya Ginoo na yan. Friends, mata, tugod sa amon nga simbahan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang pagkabuhi kag pagkamatay sang tagsa kataho yara sa kabubuton kag kagamhanan sang Dios. Subo nga nagabot na ang natalana nga tion nga ang matuod kag buhi nga Dios nagtawag sa sining aton utod kag abyan sa Ginoo katuhoy sa piyat nga kinabuhi paagi sa pagbawi sang iya dutanon kag hulam nga pagkabuhi agud na siya makapahuway gikan sini nga pagkabuhi sa tapos nga nagpuyo siya sa sini nga duta sa sulod sang 67 katuig nga nakaalagad siya sa iya panimalay, sa iya mga isikataho, at sa iya nga Diyos. Ato na karon igatugyan ang iya lawas sa iya palahuwayan. Ang duta sa duta, ang abo sa abo, ang yabok sa yabok, sa isa kadako, mapaglaom kapag tuo, sa panahon sa Diyos, sa pagkabuhi nga walay katapusan, may ini matigayon ang iya bugos nga katumanan sa pagkariliwan ni Kristo Jesus sa pagtipon kag sa pagkuha sang iya mga katawhan. Sa nahauna nga pagkabanhaw kag sa pagsambit sa diin sila makaangkon sang lawas
nga di mamaladyon. Gamhanan kag mahimayaon kasubong sa mahimayaon nga lawas ang aton Ginoong Hesus. Pagdayawon ang Ginoo. Subong ikatugyan na ako ng bangkay ni Kuya Romel sa iyang uli lulubngan kag gina imbita ko tanan